Baklanay sang prutas sa syudad nangin madahog. Pagkaon sang citrus fruits dako ang bulig sa pag-boost sang immune system. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Nanari-sari nga mga prutas ang makitaan nga ginabaligya sa palibot sang syudad. Diri sa Dalan J. Ambasa, madahog ang baklanay. Suno kay Manang Lina, importante nga may ginakaon nga prutas kada adlaw, bangod madamo sang health benefits nga makuha. Marami lawas, may vitamin C. Umpisa sa nagkapandemya, ginasiguro sa mga ginikanan nga may ginakaon gid nga prutas ang ilang mga kabataan para mapabaskog ang ilang immune system. Sila gani ga-order sang orange. Pero yung saging hindi sila masyado. Kaon ka prutas. Pagkaugto kaon na kanon, kagutan. Pagkagabi, pagkapon kaon ka naman prutas. Suno sa doktor, ang pagkaon sang prutas makahatag sang nutrients sa lawas, kapareho sang potassium, dietary fiber, vitamin C kag folic acid. Apang mas ginarekomenda nga pilion ng mga citrus fruits kapareho sang oranges, pomelo, lemon kag iban pa. Citrus fruits, ng vitamin C, mga oranges, usually guava, which double sa vitamin C. So normally, ang sa pandemic, wala makita sang bulong asubda, wala pa ba sang vaccine. So ang pinaka-most sa mga-fight sa infection is supposed to be, siyempre immune system mo dapat i-boost with. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.